Aprobado na sang Senado sa third and final reading ang hagda nga nagahatag sang emergency powers kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magsuspende o kung magbuhin sang excise tax sa produktong petrolyo. Nakalusot sa Senado ang Senate Bill number 1982 matapos nakakuha sang 17 ka-affirmative votes, wala sang negative votes kag wala sang abstentions. Sa idalom sining nga hagna may gahom ang presidente nga magsuspend o kung magbuhin sang excise tax pananglitan maglapaw na sa $80 per barrel ang preso sang Dubai crude oil. Matandaan nga sang Lunes ang ginaprubahan man sa third and final reading sa Kamara ang kaangay nga hagna matapos gin-certify ni sang presidente bilang urgent. Yari si Senate President Vicente Tito Soto III. 17 affirmative votes, no negative votes, no abstention. Senate Bill 1982 is approved on third reading. Nabalian ang pag-approve sa among Senate Bill. Sa interpellation, ginklaro naman sa nag-sponsor sang hagna nga si Senadora Pia Cayetano nga hindi pa gilayon mabatyagan sang publiko ang epekto sang tax suspension. Idibangod kung mapasar na bilang layi kag i-execute na ang buhin o kung suspension sang buwis. Dapat nga ubuso nanay sa mga kompanya sang langis ang ilang nga existing inventories nga nabakal nga may taxed rates. Bangod sini, posible nga 30 to 45 kadlaw pa antes mag-reflect ang tax suspension o kung mas madali naman kung maubos na ang supply subong, kung maubos naman ang daan nga stocks diri na kag magadubo ang preso sang gasolina sang tubtob sa 11 pesos and 2 centavos sa kada litro. Samtang mabuhin na naman ang preso sang diesel sang tubtob sa 6 pesos and 72 centavos sa kada litro. Tama po ba yung narinig ko dun sa naunang interpelasyon ni Senate President Pro Tempore na kung maipasa natin itong pagsuspinde sa excise tax para sa mga produktong petrolyo, mga 2 hanggat 2.5 buwan total bago maramdaman ang epekto nito, Mr. President? So from the time that the order to from the time that the time that the executive makes that decision, it could reach 30 to 45 days kasi may stock na po ang mga oil companies, may nabili na sila. But as the days go on, mamomonitor naman natin yon kung paubos na yung stock nila ganun and they're now buying without the excise tax then may chance naman na mas sooner mararamdaman. Okay. So mga 1.5 buwan or less, Mr. President. 30 to 45 days. Yes, that's the response, Mr. Okay. President. Subong adlaw, Marso 18, dapat nga ma-ratify na sang Kamara kag Senado ang among hagna agod nga ma-consolidate o kung masibo ay latangsa ka mga bersyon para nga mapasa na sa presidente para nga mapirmahan na sini. Subong man ang katapusan nga adlaw sang Kamara kag Senado antes ang isa ka bulan nga congressional break para sa Semana Santa.